800 ka mga campaign posters ang nakumpiskar sa Commission on Elections o COMELEC Iloilo City sa ila ikaduha nga pagpambaklang sa illegal nga election materials sa syudad. Ginpatigayon sa COMELEC ang ila operation bakla sa Diversion Road, Mandurriao, tubtub sa Ongkaharo, bangus sa nagalapta nga mga campaign posters nga wala ginbutang sa designated areas. Kalabanan sa mga nakumpiskar nga campaign posters ang gikan sa mga kandidato sa pagkasenador nga nagpatigayon sa campaign rally sa Pebrero 13, 2025. Ginpahanumduman sang COMELEC nga ginadumilian ang pagpanapik sa campaign poster sa mga kahoy kag poste kag dapat iniibutang sa mga gindesignar nga campaign areas agud masiguro ang patas nga eleksyon. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.